Mga ka-K5, mga supporters ni former President Rodrigo Roa Duterte nagtipon sa Molo Plaza kag nagprotesta bangod sa pagpamatok sa pag-aresto sa anay presidente. Nagprotesta mga supporters ni former President Rodrigo Roa Duterte sa siyudad sa Iloilo bilang pamatok sa pag-aresto sa anay presidente. Nag-ugyo na mga individual ngayon sa Molo Plaza kung saan ginasingkita ng pangalan sa anay presidente. Sa interview sa K5 doon sa Family Bilo kay Rich Piad, nagapapili binang konsyal kag Secretary General. Kag Secretary General sa PDP Laban, pahayag sinida ko ang palamang kutanan kung ayara lang sa screenshot ang warrant kag wala sang hard copy. Kag sa ilang pagpati wala sang pangalan si former President Rodrigo Duterte sa Interpol kag sa International Criminal Court o ng ICC. Ginalantaw man ang Piad nga naalarma ang administrasyon ni Marcos Jr. kag isa ka political demolition na nagakatabo rason nga nagahimo sila sang issue para mabutang sa presento si Duterte. Dugang pa sobra na ang ginapang-obra nga pagpamigos ang administrasyon kag ilaini ginapamatukan. Sana siya ka political demolition. It's a demolition type that they are trying to trigger the Duterte. It's a fight between family. Kag mga ka-K5 matandaan nga aga sa nga Marso 11 sa nga ginpahayag pagwa ang arrest warrant kag pag-aresto sa anay presidente kagabi naman sang Marso 11 sa sakay ini sa eroplano palupad sa Dahig, Netherlands. Balita nagikan sa syudad sa Iloilo. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.